Panguna ni Bacolod City Mayor Ibilio Bing Leonardia. Bantayan man ang balita ni Aksyon Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Bana ni Kaela. Hari na diri sa Negros Occidental suno sa Brigade General sang Philippine Army. Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ang mga dulod-dalag ko nga balita sa nasyonal karong adlaw, anay PNP Chief Devold Sinas ginapoint bilang Undersecretary sang Office of the President. Giliyain ni Barry syndrome, rare effect lang sang AstraZeneca suno sa Department of Health. AIDS Cup ginaduso sa mga mabakunahan nga tugutan sa dine-in kag personal care services. Kag third dose sa nabakunahan sang Sinovac target sang expert panel. Amoy na ang mga dulod-dalag ko nga mga balita sa nasyonal. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:14 na. Antes na to check ang mga report na gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters. Una-unta ng report ni Aksyon ni Aksyon Dale Salazar. Basta Sabado Aksyon report si Aksyon Dale Salazar ang nagalibot. Magahatag naman liwat siya sang sitwasyon kon trapiko sa Bacolod ang pagahambalan. Ari si Aksyon Dale. Dale, may hapon Dale. Yes, may nga po Aksyon, Eric. Pili lang rambutan, lansones o kondorian. Lansones lang ko. May sa Aksyon, Eric. Ang lansones, sigurado ko, dahil antes ka mag-report, sigurado ko ang lansones, siguro mahal giday. Dira Aksyon, Eric. Bago pa malang nagwa eh. Oh, correct. Gusto mong daw maning season, no? Sa tatlo na din ka nung pinaka-paborito, mas tatlo. Rambutan lang, wala nagapilit. Rambutan, wala nagapilit. Pero kakaon ka man durian? Durian, tumalagsahon, talaga kaon. Durian, dahil hindi magsulod sa ginawa ko daw. Kasi nga rin nilang technique siya na kuno Dale, kung may kakaon durian, para magkaon ka durian, namat kung tuod ng hambal nila, padalunduran mo kuno sang coke. Okay. Oo, muna kuno ang sikreto. Dahil why ko nag-dera, why ko nagtilawa. Mahal man ang kilo sang durian, Aksyon, Eric. Hindi ko gid ka o yung durian del mo. Bisan dulce, gani nga dulce na yung durian, hindi ko kuya. Ay, ang ice cream. Aba, napag-isus, hindi gid ko din. Ice cream, no ka na number na Pero ice cream, makaon ka nga durian ng flavor? Makaon ko ice cream na durian. Hindi gid ko ya gulo. Sa pangalan niya pang durian, hindi gid ko. Ambot nga, may baho ang ice cream nga durian, kaya duway mo ko katilaw. Oh. Ah? Dulce ang sabor. Oo, hindi ko mag-deer sang actually yung mga ang atot ko listener sa may Alangila, no? Gamba sa ako yun, sa ako di actually magsaka kay makuan ko, mapadugos ko durian. Mapaharvest ako nung saka ko to. Tila ka ta. Wala ko dito ko lakat. Pero ti dala ka lang sako, kaya hindi ko yung magbalik, hindi ko madala durian. Ang mga sa mga uso, Aksyon, Eric, kaya kung maglabay ka dito sa may Talisay, lapos ka sa may Alangilan. Oo. Adra sa may Kampestuhan, sityo Kampestuhan, Talisay, Alangilan. Di mo sa buong nagaraya. Oo. Anong mga prutas, dira? Hindi ba ang Talisay? Di ba antong sa Lansones? Oo, Concepcion. Concepcion, ano? Nagapunsok-punsok lang. Oh. 1 kilometro, may nagabaligya. Another 3 kilometro, may nagabaligya naman. Tuod no nga ang Bermans gali season sang durian, lansones, kag rambutan, no? Yes. Ang mga Aksyon, Eric, at isubong doon nagkamatamat na damo ang prutas or ang supply, no? Kung makita mo sa mga fruit stand, kay isang una, ang mga panyampo, mga seasonal. Si Duril maginapit nga rambutan hali sa Himamayla, no? Tamis. Ang buto ko po tilaw, ginapatilaw ko ni Aksyon. Alin ko dili lang tapos sa programa ko. Di ba si tamis? Kay pungkuan ko ginakaronda, kay nasigurado ko makaon ko na. Namin nga variety, namin nga variety sa rambutan. Yung wala balaga pilit si mga wala ka pilit sa liso. Sa liso. O galit kung hindi naman magpilit sa liso, ang iya nga daw kahoy-kahoy daw, ragyapon sa ginakaon mo, no? Pero okay lang na ya. Okay
lang. Okay na lang ka daw, madala mo sa tulon mo ka dito, hindi mo maglabag sa laok mo. Oo. Dito guys, para sa may ayas ang talisay lang ilan. Oo. May mga it o lokal na aksyon na rin kang ginatanyag mo. Tika, amigo ko na may manukan na si Engineer Marlon position, bla. May manukan na lapad sa babababaw sa langilan. Dati, ay to, rambutan, lansones, kag durian. Kaligang iya kuno nga kwan, iya nga lansones, medyo juta ang bunga kay naulanan. Bla, ang mga putot, kakadagdag. Oo. Yan. Ati, schedule. Ha? Schedule on. Schedule ang tatabla. Basta Domingo, tatong saka. Narakit siya, bla? Mag-tulo tayo. Ay, importante, kapanyam po, kung Oo. nabasa. Adjust biya gamay di sa signal mo kasi medyo off and on. Amo ni si Aksyon Dale basta prutas kini pangabalan daw halos paborito yan mong no? Aksyon Dale. Yes, action na rin. Basta prutas siya. Go with tayo. Basi ko nagalagan ka mo pangabalan na si Aksyon ninyo pundo sa kadali lang kay medyo off and on signal mo Aksyon Dale. Ma-adjust kita action na rin. Kaya actually, kita diri sa may Libertad Market. Nara. Steady lang Ang atong siring patrol, no? Kaya subang action na rin. Kaya kita dito sa may Libertad Market. Ang kita natin na subang tinag binahan ng mga prutas like rambutan, lansones, duriana. At yung durian niya, layo pa lang niya. Ang baho, ito gina-attract ka. Siguro sa mga tao, pala kaong durian niya ti amogin ang hampay nila. Si Action Dorel, naka daw durian lover, gina siya. Ito, si Aksyon ninyo kakaong durian, why? Do I? Ito parehas tagali. Depende kay may mga tawag siya na rin kasi una wala kakaong durian. Oo. Pero sa ulihi daw nakatilaw. Bot si Aksyon, ikaw yung Aksyon Liber, ikaw yung durian, di? O ikaw ang durian, awas si kakaon. Ikaw GM, durian. Why kakaon si GM? Dito halos din sa Aksyon Radio, hindi ikaw yung durian. Ay, nako. Pero wala kasi na depende sa taste, Depende sa taste sa tao. Kaya iba na nagkaka-turn off sa bako pa lang. Gani. Dumang hindi na. Oo. Buwara niya may ibang, may harap na kasi kaklase, deal nga durian, nga ka-juicy, no? Kagka-creamy. Na creamy, juicy, nga ang lisoy, kung tanong mo kagamay, bla, no? Pero may mga durian, malaki siya rin ito kanipis, yan sa iyang unod. Unod, oo. Dan, kay amala ang iyabi nga panit pala. Mabang panit? Kadagko sa panit, pero unod, gagmay. Gagmay, oo. Amala, kung mahilig ka sa durian, di ka malokal namang pangita kung ano gid ang luyag mo, at kung eksperto, kada na magkilatis, action Eric, Oo, kada hindi ka mangali ka dali-dali kaon durian, kung di ka balo magbuka, kay may mga kuwan na no? May mga tanawon kas na nga daw guide mo, no? Oo, do ka base laban sa pilas. Muna. Pero iba niya tanda magbuka sa durian, no? Kung hindi kaya ka, baloy ako, wala kaya sa ka, sarang kapasidad magbukas. Budlayan ka? Budlayan ka, gid. Why, swerte, madunot ang unot sa sulod. Kag prepara mo gid mo sa nga kamot. Kay katalom sa yan ano mo. Natunok. Ang guay ang tunok kay bila, amo lang balantayan sa Amerika. Gani. Andaman, no? Especially sa mga first time, Nan. na magbukas sa nga durian. Basta pasulod ng Burman sa maning mga prutas ang nagahilera kayo makitan subong sa atong sining mga fruit stand action Eric, no? So, ang advice gani ni paring Roger Montalvo bala sa Simaros Wine Center sinya hindi ka magtulog sa dalom kahoy kadurian. Tapos may mga tao man kuno nga daw durian ang kahamot. Ay na sir. So teleginis paring Roger Montalvo damo balaan mo. Teka, do ka maggatulog kaya mo. Iban gani hindi bala mag-harvest na hindi bala do ga helmet. Na. No? Okay ka magtulog ka sa durian kasi pagpagi ka maglusot Ay agoy maigo ka na sa ulo sigurado ko matuhok ng imo bagul. Magandang preparara. Kita mo ang iba yan mag-harvest mo na hindi bala sa sok helmet Aksyon Dale. Yes. Kagagila kamot na may gloves. Nan. Amana hulong-halong gid no kung mag-harvest kag kung first time pala actually kag wala pa gid sang area. Kung ano ang dapat nga obrahon. Pupukas na ka maghulog ka kailangan may gamit kang kasako. Yes, abi ko na actually kining ang mga durian. Abi ko kaniya sa mga Davao ni nagatubo dito lang sa Mindanao, dili kay sa may Talisay, alang ilan nagano man siya. Nagatubo man siya no kag makapubus bang kita diri locally diri sa may province of Negros Occidental. So subong nga diri sa mention tanari diri subong patrol diri sa may
market actionary ka. Kasi na-mention, wala ang COVID-19 cases doon nag-shoot up, ganang cases sa Pilipinas. Gani, klain, no? 26 mil gayon, Sir Kadlaw. Ang mga yung observation, actionary, dito sa may libertad market, ang tao, wala nagsuksok ng face shield, ya. Magpangumbra kaya ang tao, sa 100 guro, mga 80, dira, wala nagsuksok face shield. 80% may kasoksok Oo, patient. wala nagsuksok, no? Pero may face mask. Sa face mask. Okay. Ang mga iba nga nagakumod bala sa nga face shield pa rin. Sabagay ito ba no? Kaligat ya. Eh, wait mo na kay amo na yung advice ang NITF kag isang atong gobyerno mo. Oo, kaya nga LITF nag-depende man sa advice sa mga expert. Yes. Sa mga health expert actionary. Kaya mo nang ginapabilin sige po ng policy nga face shield. Pero kung nara kaya sa outdoor actionary, kaya kung ikaw mo lang isa ang iba hindi nakakasang face shield. Pero kung sige po na kung matimingan, kaya ka task force disiplina. So para mo lang ang 200 pesos mo. Kung sabagay mga taga-task force disiplina, gata magkonsiderasyon ti ibang sa wala na sir, lego busy mo face shield be. Ang iba nag-warning. Nag-warning actionary. Iti kabalo mas lang sakit-sakit pa na 200 subong at simpro kapigaduhon. Correct. Actually, ang task force disiplina, hindi niya mara pala actionary ang 61 barangays sa Bacolod City. Mga kasi taba Juningo gatag magkonsiderasyon eh. Correct, no? Personnel ya. Wala ba sila mention na kadamot ang mga lugar sa Bacolod nga ginadamo tao, no? Kasi hindi niya ma-monitor every day. Kada oras, kada minuto sa task force disiplina. Rason nga ikaw na lang disiplina, si Muslim nga kaugalingon actionary ka. Correct. Kag kung pamalo ka nga nagaginotok, ano kaya, set aside ka lang nga, pahigad-higad ka lang para at least safe ikaw, no, sa threat ng COVID-19 pandemic. Subo nga pala actionary ito, okay rin nga po sa nga panyampo, subo nga Sabado sang hapon. Kaya kayo nasa ulto ito nagulan dito sa Stefania, pero pagwa mo dila sa may Bangga Escala. Why na? Gani. So, pinapili, yan lang ang lugar ako. Lubangian ang ulan? Ang mato ko ginamba ko masapatos ko So, nagulan, nagsinila. Mula kasi nari subong ati, malayon pa nga sa nga paniyampo. Kagkapyar ka balader, subong at simpo sa ining Agosto, September, uso subong ang trangkaso. Tiyan ang trangkaso, tarang sintomas ang COVID, ara ginada. Mga mugid. May similar reactionary. Correct. Kagda mugid ang symptoms ng COVID-19 sa normal nga trangkaso. May importante, bako lang immune system Subong twice a day na ko nga vitamin C bala ako. Parehas ta. Ako twice a day man ko katumar vitamin C kay pa dugang-dugang bala di pinsa. So mga normal days nga wala pa sang COVID, once a day nga vitamin C. Pero subong okay mo lang tuloy kung duwa ka beses actionary. Non-acidic na mga vitamin C. Gani. Kag mo na at least muok pag itong imus nga tulog sa aga kag isa sa gabi actionary ka. Subong ang actually sa Libertad Market may patrol diri ka police nga nagapantay sa 100 sang Libertad Market actionary ka. Kag so sa paglibot sa patrol subong Sabado sa hapon atong sining mga downtown area mga sitwasyon na nga rush hour schedule nila sa pagpangumpra kay sa Limes Burnout? Burnout boss munto 6 to 6? Igo kita? Ang alihis ko to Igo ka man to balik ito may Stepania kapayay dalang Stepania wala? Wala. Sigurado ko Stepania kagid boss? Ang mga iban nga may mga paryente sa alihis kag may paryente sa ibang nga barangay wala burnout manghakot gini sila masaylo gini sila na actionary wala wigidaan kaya mula ang iba nagaplano at ikong burnout resaton dito tanay manyaga sa aton sining himata sa piyak na barangay o lugar actionary ka na naman nalabasan matabo ang iba sanggipsal videoke kasulod lang sang balay lang kahit hindi namang imbitar nga ipagbalay mo lang hindi ka sigurado kung hindi siya nagalin mga himata mo lang dira correct kaya importante safe lang kati kay burnout lawig actionary expect na naman yung mga tao at sa sulit sang mall kung hindi sulit sang mall naman sa mga
kumbaga kapihan na. Yan eh. Muna usually mga plano no sang mga pumululo na brown out 6 a.m. to 6 p.m. Nan. Ang power bank yun dira. Oh. I-charge yun ang power bank. So yung professional ito may observation report ng patrol ng subong hapon. Ining ginagawang pinatang KBC Plus. KBC Plus mga kaksyon. Ang siyang vitamin C nga mayroon sang sodium ascorbate plus zinc. Isang acidic na vitamin C. KBC Plus. So, makulit action rabbit. Una sa balita, una sa Salamat gid Aksyon Dale Salazar, back-to-back reporting live dira sa Patrol 2. Redaksyon ninyo Bugina. Di medyo tulutaw-hay kag may mga porso sa pakulog medyo magutok-gutok. Dara na pagdagsa matamat sa mga merkado, sang durian, rambutan, lansones. Balik ka talaga ron sa Aksyon Dale Salazar pag may time sa balik niya sila nga pagpangalakad. Ngayong hapon nila kay Mrs. Joanna. Alina kay Sir Jigs ang panamyaw. Kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, dara sa barangay Minas, Sipalay City, pag sa mga taga Phil Flower da mayong hapon, no? Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family, dara sa Simaros Wine Center, para sa gamonitor. Si retired police colonel, my good friend Placido Hintoleo and family, ara siya nagamonitor sa aton sila nga pagpangalaga. Pagbalik sa inyo sila palatuntunan, report ni Action Art, Action Alvin, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Bye! Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles,
Ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanua. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner
kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi, no? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining nga mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetuhon, ha? Kakagidlo, no? Nga, ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, tirador, aral na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginapot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Balik diri sa tumapalakat ng hapon dira sa kay Sir Edwin Pinada sa New Jersey, kag sa Singapore. Si Jeannie Osisser. Ay hapon dira sa imo. Si Merly Gonzaga, araman kag si Homa Lumina. Ana si Ron Sinoro, gamonitor man sila ni Mary Grace Ignacio kag Alin Mar Lincoln. Manjo Arnejo dira mayong hapon lang kag mayong hapon man dira kay Alex Montesa and Company. Standby na sa report ni Aksyon na Artay Hupon, standby sa report ni Aksyon Alvin Graba. Mayong hapon dira sa kay Hela Javiera. Tabianan dira ang mga taga Camille, Barangay Cubay, La Carlota City. Si Tatay Adolf Gonzaga. Amado Ladua Jr. dira sa Barangay Alianza, Bago City, mayong hapon. Tuto Amado Ladua Jr. I-regards ko dabi kay Kwan Liog. Kay Maninay Diding Sumatra. Idlaw na ko siya. Bay palabot mi siya dang pag-regards ko gid. Teresa Pereira mayong hapon dira sa Manila, sa Marikina. Gamonitor sila. Pamilya Senigaran, Pacheco, kag Navales. Lobaton iya lang ginatamyaw, no? Nona Agravante dira sa Mamaylan City, gamonitor gid sa inyo palatuntunan. Sige, ari na si Action Art ay hupon. Report gikan sa New Government Center. Action Art, may hapon. May hapon Aksyon Eric, isa sa mga strategiya naging talakay kagabi sa meetings ang alkalde diri sa Bacolod upod na dira kay Vice Mayor Elcid Pamilyara nga mo man chairman sa IATF kag mga 20 masobra no ka mga barangay kapitan nga una diri nga batch ng meeting sa alkalde agot nga ayon ang ila sini nga bulig Aksyon Eric, especially sa nagataas nga kaso sa COVID diri sa siyudad sa Bacolod no kay ang real time kay inagrabaton ni Vice Mayor Elcid actually sa interview sa mga 11 noon time. Ang kaso sa Bacolod sila nga nag-positive nga nabaton niya initially mga 150 na mo. Uy. I don't know kung subong nakapagawa ng DOH Visayas kung pila din ang total nga case ang Bacolod. No kay ilang 150 more or less basi may nadala ng nga kahapon pang record kag siniman nga daw nga ang problema gani sila nga daw ka-alarming iba si kumano dugangan pa kung 6 p.m. nga advisory nga ipagawa sa DOH. Now, sunod din kay Pamilyaran, natalakay sa among iyang pag-meeting sa Zoom meeting sa alkalde. Amo ang pagayo sa mga kapitan nga kung gid double time gid sa pagpatigayon Aksyon Eric sa information and education campaign. Pagkonbinser sa mga pumuluyo na magpabakuna kay subong puwertigid kajutay sa nagpabakuna sa mga barangay. Bisan pa man nga at AstraZeneca na ang ginagamit nga bakuna. Gani. Ang iban mo ay Japon nagpabakuna. Tisiling din ni Vice Mayor Elcid ang isa sa mga plano or strategy sa karon nga administrasyon. Amo ang pagkatuna sa tagsa komunidad sa barangay gamit nga i-utilize amo ning vaccine ang bus Action Eric para why na sa reason ang tao nga hindi magpabakuna kaya ang iman gambag di ma-travel kami may kabudlayan na muna. So siling diri ni Vice Mayor sidang isa sa mga plano sa city amo nga magkanto mismo sa mga kapurukan para sa vaccination drive. Yari si Vice Mayor Elcid Pamilyaan. Pinaayo ni Mayor sa mga barangay nga subong kahulat kita mo siyang mapabaksin sa aton vaccination centers. Subong nga ginaayo na ni Mayor na ang kanang malibot na magkampanya na sa vaccination. Kaya kung ang makabalik mo lang sa normal na pagkabuhi kung vaccinated kita tanan. Tapos gina-entertain na kami action. Ako lang siyang parayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. So hopefully, na kaya matsugdan ini nila nga sa isang strategy by next week magluwas sa siling ara sa mall ang 24/7 nga vaccination sa tinili nga mga lugar diri nga nag-volunteer man magbulig kag ining dalaggo job o big time nga vaccination sa mga mall nga
pati gayon sang City. Ang Aksyon nyo, Aksyon ay tayo puno na sa balita o na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa... Dugangan ni nakaroon ng Action Art, tayo po ng dugang may information with Vice Mayor Elcid Familiara. Pumati kagbantay sa Action Firing Line with Action Boyd Run. May nga po yung dira kay Manang Sonia Dila Torre Delgado, kay Alexis Wingwing Torre dira sa UK, sa Paranaque kag Valladolid, ginatami ay lang iya pamilya. Ga-monitor man, no? Elizabeth Malakagamala, may hapon dira kay retired Police Colonel Ulysses Ortiz and family. Kay Raquel Di Maala dira, may hapon lang. Manang Raquel Di Maala dira, may hapon. Ga-monitor gid siya. Elvera Hilugo dira sa May Charito Heights, may hapon. Noe Bantad sa mga Bantad family dira, may hapon lang. Dennis Nuestro kay Nuri Aerotokatid Silaznog o sa maamay hapon dira. Juani Mel may hapon kag subong man dira sa kay Ria May Ladjo naga-monitor gid. Sila ni Eliezer Likayan padayon nga nagapamati diri sa inyo palatuntunan. Milili Uligo dira sa Bani Cafe tago may hapon lang kay Alin Lowy Himoteya Inawon Kawayan Pamilya Hidlayan, always gid nga nagapamati. Susan Gonzales, Merly Gonzaga, may hapon. Alin sa report ni Action Art, may balos ka report. Si Action Alvin Graba, gigan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Alvin, may hapon, please come in. Maayong hapon sa buong aksyon na Eric Ging kumpirmar ni 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte nga ari na sa isla sang Negros ang bana ni Kirima Lorena Tariman alias Ka Ela na wasunod diri kay Pasaporte base man sa pahayag sa mga anay miyembro sang New People's Army nga ang bana ni Ka Ela ging kilala kay Ka Erickson Acosta assign karon sa Central Negros bilang opisyal sang New People's Army. Dugang pa ni Pasaporte halin sa Luzon ining mag-asawak dulungan nga nag-abot diri sa Negros duha ka tuig na ang nakaligad sa pagpangusisa man ni Pasaporte ang rason nga agin padala sang mga katapo sang CPP, NPA, NDF. Ining mag-asawa bangod nagahuyang na ang New People's Army diri sa Negros. Madumduman Aksyon Eric nga sang tinalikdan ni Agosto 20 napatay ang leader sang Northern Negros Front nga si Ka Ela upo diri si Ka Pabling matapos ng enkwentro sini ang mga katapos sang 79th Infantry Battalion sa Hacienda Raymunda, Barangay Kapitan Ramon sa siyudad sang Silay. Ari Aksyon na Eric ang pahayag ni Inocencio Pasaporte. May report kami before, para na sila nga mag-asawa. So, 2 years ago, ang mga report nga nagsulod sa amon. So, ang mga previous report na bato namon, kung isara atong mister niya, ara, kung accordingly Central Negros. So, ang assumption namon is 2 years ago, arin sila ginpadala diri sa Negros. Tungod nga siguro, nahinaan siguro ang ila higher organ sa effort sang mga daan diri nga leader. So, siguro para medyo makatagan sa photos or amo na mag-recover. So, siguro, ara naging padala siguro ng mag-asawa ni from national siguro ni ang mga directive ni sa ilang higher organ. So, amo na ang mga nakita namon. So, nga ginpadala, assessment namon, base mahuyang ang ila leadership diri kag medyo konserbatibo ang leadership diri sa teroristang NPA. Ano ang posisyon abisan iya sininga bana sir? Hindi naman na certain as of now, no? But may mga functional area siguro na nga gina-captain ining husband niya. Pasang ito kay Ella, report mo ito secretary, mga ginsiling sa mga nag-surrender, nga mo ng bago secretary dito sa Northern Negros, nga ang itas sa iya, historical mag-recover dyan sa Northern niya, pero mo gani na punta na natin, nag-organize naman sila dyan sa area sa Silay. So, naano man nato na, na-counter nato ng ila efforts nila.
bangon sa ato presensya man sa aton 79th Infantry Battalion. Is there any possibility nga upod ang iya sini nga bana during the clash between 79th IB kag NPA? Hindi lang naman ma-certain kung yun nga sa mga information so far during the time na wala ng Haspanja. Ang hindi lang kami kasigurado during the time. Pero mga reports na wala during the time ng Haspanja. We have the name of the husband. Ericson Acosta. Aksyon, Eric, ang kabahang gilamang sang pahayag ni General Inocencio Pasaporte. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dara sa matag ang Talisay City, kaya may hapon dara kay Brion Nelbert. Dara man sa dumanan si Ruth Kulaler, si Labayin Eduardo Jr. Aramana, sila ni Diding Alojamiento, kag Milili Uligo dira sa area sang Barangay Tangob sa Banis Cape. Duganganta ang ato sa Aksyon Balita. Pagkatapos lang sa ato sila importante, dugang pa nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kulabos kita sa panahon sa ato sinipagalagat Action Report Afternoon Edition. Bagat ako pinitiporaryo balik naman ini sa Lunes. Ato sa lima patrol unit reporters in action na palagi ko nga po si Aksyon Dale Salazar. Back to back kay Aksyon ninyo Bugina. Aksyon Artayopon kay Aksyon Alvin Graba. Sa technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa itong IT expert Aksyon JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Standby na sa Action Balita Evening Edition. Magasunod sa Dili Ginaman Madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya, taray kita karon sa Action Night Patrol alas 9:30 tot alas 11. Ako naman sa Action Eric Magbanua ni salamat gid sang inyong pagpamati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.